kadapya na ikaw nang ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya kamatuuran ginapalap na mensahe nga may dala paglaom kag kasanag. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon, aksyon radyo bakulod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo bakulod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kisa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampingan. Padayon aksyon radyo. Pagkulunod kag negosanon inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamatuoran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga may dala inspirasyon, aksyon radyo bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadampiligan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Ikaulog na ngay, sabsan ang mga kalintangan. Responsable ang pagbalita, pagdayon na ipalak na. Malasig pero sigurado, aksyon na may dala pagpalanggan. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon aksyon radyo. Padayon aksyon radyo. Padayon aksyon radyo.
sandigan tingog sang probinsya. Sa ngalan sa gihapon sa inyong regular anchorman aksyon Brian Morden. Ako naman aksyon Artay Hupon. Oy, sa mga nagpadala sa mensahe nila ay duro na to daad kay nasa mga sunod sa aton sa first part sa program ta. Ano mga disgrasya to nga nano. Budla yung cellphone sa mga tutuman ka sensitive, no? Ibes kay open mo ya ang iya sining kwan, i-open mo ya abi ang iyang mensahe, nadula na. Action firing line. Pero sige lang pagkaronan tana ang mga mensahe ginpadala nyo sa kay Tol Roy Tayhupon sa Saudi. Good evening, may lang pag-monitor da. May upod sa subong no nga naga-monitor. Salamat gid sa inyo, halong kamo perme. Dira sa kay Aquino Karel nga upod niya. Action firing line. Salamat gid. Thank you for listening. No sa kay Tol Roy Tayhupon upod niya si Aquino Karel nga naga-monitor. Online sa firing line. La 7:38 naman, subo-subo tong natabo bala sa may takuling. No, remember nga may isa ka balay nga naanod iya sa suba mismo na nagkalahulog sa suba ang miyembro sang pamilya pero ang masubo kay may ara sang 5 months old nga napatay gid iya way gid mahingagaw bla. Kay grabing kuryente o current sang tubig. Now, kainan na sa Puan, ang bangkay sinidra sa Barangay 35, isubo-subo ning nga sitwasyon na makon mo yung kabuhi ning ginaistoryahan ta mo. Action firing line. Now, umpisa pa kagabi ang Barangay Council sa Barangay Takuling, headed by Liga ng mga Barangay President, Councilor Lady Glis Gonzales Palin. Way man untat nga bulig kag naghatag ayuda sa pamilya, no? Kapin pati amo ning ila gina eksperyensya. Action firing line. Di pagkasapo kaina, damo mangyapon to mga barangay officials nga nagbulig, pero nanong plano sa barangay siniman. After nga inang lugar da, siling ko basi bala sa ulihi, may magbalik para manista. Nanong plano diri sa barangay para ni sa ila. Online sa firing line. Joining us tonight, diri sa ato na pagpangalagad is Liga ng mga Barangay President, Councilor Lady Glis Gonzales. Councilor, good evening. Good evening, Action Art. Good evening sa tanong na listeners ng Action Radio Bacolod. Salamat gid no sa imo sining tiempo. Ma'am, kaina na sa puwan tong bata na recover ang bangkay sining 5 months old. Anong latest ni Councilor? May mga dugang tatong ayuda bulig sa pamilya? So Action Art, kagina nagkadto sila sa Barangay Hall, no? So naistorya ta sila at around mga 10 a.m. So ang ipaupdan taman to kagina sang nakitaan nasa puwan ng bata, ang ipaupdan to sa ato na team sa Disaster Reduction Management Council sa aton na barangay, no? So nagkadto sila ng istoryahan na kami gaghanahanglan sila sa bulig, no? So gin shoulder to sa barangay ang bayad sa punerarya nabalantang wake ibutang nila sa family sa alihis, no? So pituto pasikaon sa gabi ato na to kag nagapasalamat man kita sa may mga private organization kag may mga business establishment na nagbulig man sa pamilya like Olsen's Bakery na located na siya sa Puntebella, no? Naghatag sila tinapay para sa pamilya man para gamiton sa wake karon sa gabi. Aha. At least no damo na luoy sa sitwasyon sa mag-asawa ti makon mo subang nila tong bata Councilor, no? Na amo patong natabo. Yes, no. So pasalamat mo sa klaseng art kay nagabulig sila, no? Kag ang barangay man nagapapaya bilig sa tag-assistance para sa ila. Now, anong plano ta sini Councilor dito sa lugar, no? Kay kabalo kita siling ko basi bala may bagpatukod liwat balay ito dason gincheck ta sa kay Mr. Jo Marie Vargas ang lugar nila tudog ka delikado ginman mo ara sila bala sa danger zone. Anong plano taman kag nano may mga residente pa nagkrabilin nga may puloy-an tos lugar, Councilor? Okay, so Action Art nagbalik kita to kagina nung
upunta si Kagawad Rudy Toledo kag si Kagawad Manuela Martinez. So ginlantaw ta ang area, no. So actually subject for relocation naman sa kay may ongoing project ng ato DPWH, no. May flood control program na dira iubaho ng ato na river. So subject for demolition or subject for relocation ng Salatane, no. So kaginagin asas sa kagapan recommendation sa ato na barangay disaster reduction management council, gin-advise sa sila kagina sa hapon baka to naman lang to vacate the location, no, to vacate the ilan na mga balay, no. So nagpasubot man sila, no, kaga sila siguro sa mga relatives nila kag sa family nila alara man lang sa babaw sa Rivis na home sa Rivis na village ang iban araman sa Turok Malinong na sa babaw na area ganito. So bali anong matabo siya ni buligan sila sa barangay nga maka-avail sang relocation site nga sa layluhan nila, councilor, kag nano may timetable kita ginhatag sa ila. Okay. So sa Subong, ginhambalan na to sila, no, na-start lang sila na i-vacate din nila ang area, i-start sila sa relatives nila. So dago capacity man to sa ila kag maka sila Subong sa relatives na nila. So on Monday, i-double check with our records. Kaya may endorse na kita ng mga taga-Puok Malinong sa Bacolod Housing Authority na ng for relocation site application, no. So i-check tayo, i-verify ta mga pangalan kung na sila, kung na ipabuligan ta na ng office sa barangay na fast track ng ilan na application kada fast track mo ng pag-award ng ilan na lote para makasaylo sila sa relocation site, no. Okay. At kung wala pa, ipadaan taliwa to endorsement sa Bacolod Housing Authority ang ilan ng mga names kag ipa-assess sa kung kwalipikado sila to receive sa location site, no. So amo man na yung procedure, yes, is ang barangay na mapadasig ang ilan na application kag ang ilan na award na ilan na lot. I see. So kabay pa no nga ang aton malang di nga makaplastar sila blay nang isang gaulan bla makatulog katarong way kasi nakabalakan nga base magawas ang suba kag dason mga matipag naman ano man ang ila location na da councilor kuan na gid man riverbank na siya o kun kilid na gid sang suba nano na da ang ila way na da sila ya titulo, no. Sa suba, no, bank kaya gid na nakikita kaya sa natabo ng building to vacate naging sila napag-ano na start nila na area. Sige. So, ma-update lang kami sa imo in some other day sa development sini. Salamat kid councilor for the time nga ginatag diri sa Action Radio Bacolod. Good night sa imo. Yes, thank you, Action Art. Action firing line. Now, doon nagpiot sa uling signal ni councilor pero ang subo-subo bala nga parte sa istorya no sinabing luyag yung manginpigado nga tao man. Kung hatagan mo lang ni choices kag kon may kwarta lang ni nga pamilya hindi man siguro maggambol magala kay start sa kilid sang sapa. Action firing line. Pero muning dapat siguro mo nga i-priority man sang tagsa ka mga barangay. I-challenge ni sa tagsa ka mga barangay officials bla, especially sa mga barangay kapitan. Ara sa inyong lookout, kag pag-monitor nga kinanglan sa mga danger zone, delikado bla nga mga lugar nga islistaran, sa mga kilid sapa, kilid suba, kilid baybayon, nga pwede malabot sang hampas ang balod, ibitar na to na kagtugutan ang public nga magkapatindog sang ila puloyan. Action firing line. Because at the end of the day, kung maglabot na sa punto nga may problema, kita man gyapon nga mga opisyalis sa barangay ang una gid nga kututon kag pangayuan sa bulig. Action firing line. Ti dapat guro talatapan diri sang CDRRMO, no? Liwat naman nga pang check karon ni galing kay ano man ang agwanta abi man nga buli malang abi sang mga kwanda personnel ang ginabantayan sang iban nga mga residente, no.
nga sa ulihiya pagtalikod mapatukod man liwat puloy-an ang iban gani ang ginatagan naging siyang relocation site to. Why man ginaistaran anay nga nasang uli kabati isla sang balita nga bawion siyang gobyerno kita yung iba naghingagaw pa tukod sang hayob-hayob. Action firing line. Teka ginbawi isang city kundi nakuin nga Sibuyas, Bombay. Action firing line. Ang iban ang desisyon nga ti technically may mga violation nga nagkomiter. Ginbawi sa ila ang award ginatag sa mga bag-o naman nga mga dapat beneficiaryo sa relocation at damo nagamahay Action firing Pero line. hindi lang ni. No, kay kung may naanod nga 5 years old kag kainal 5 months old kag subo so sa amay kainag sakit dughan kung maglantaw mo nga makita mo bala nga ang isa ka amay nagauyat sa agtang kabata niya nga nagahilibion siling ko kasakit bat yagon no bilang isa ka amay. Action firing line. May isa man ka Iloy nga nasapuan man no nga patay nangin missing tigagagin pangita sinilang nadiscoveryhan no kag na-recover sang mga otoridad. Action firing line. Sa area naman sa Barangay Vista Alegre, prati way niya siling nga naanod ang balay niya. Kung ito nagtabok ni siya sa suba. Nang i-check na ito liwat kay kaina, may anak naman initial. Actually na-report naman kini-actionan pero hibaloon ta siya sa mga way na kay ngabot siling balita. No, kay gusto ta kuhaan sa litali na mo mingga pamangkot kon kumusta to nakita na actually kay na may retrieval operation kag nag-positively nga na-recover ini. Ara na siya, si Action and Defensor sa aton nga linya. Action firing Last line. year 49 na. Action at may gabi pamati kami Action Firing Line with my friends Nining ato Jonery kag si Jude the Drunken Master. Grabe ngalan niya ba? Kay classmate Edgar Marcilo Magbanwa Idol, may gabi. Jobert Lipasan. Araman Giovanni Duran Tres Puentes. Parinte guro ni Action Boy Duran, no? Action firing line. Ramonito Libuon, siling may gabi man sa mga Ilonggo, sa mga taga-Bago, kag Bacolod. Norman Casakiti Garcia. Ara si Tolroy, no, sa Saudi. Si Ken Alonsagay, Maricel Somoro, watching from Cebu City, Emily Monsali, Cobol, Monitor Man. Action firing line. Ayos, ari pa ho. Mayo nga lang ang pagmonitor kay Kagawad Carlo Canha. Ara na siya sa Barrio Site, Kalumanggan, Bago. Kagawad Canha, salamat gid sa pagbulig mo sa amon. Along niya. Ati kilala na ng Kagawad, ng ginbuligan ni si Along Action firing line. Ara na si Action and Defensor sa aton sining nga linya sa patrol. Parte sining na sa puan man kay na. Doon na-recover man. Aksyonan. Aksyonan. Sana art, okay na. Okay na. By the way, kumusta subong? Way gito pa talithi subong? So far, action art, kita moving, kita subong, pero going sa SOAR. Pero subong action art, wala man sang pagtupa sang bisan ganing paro panalithi. Wala Wala. sang may mabatsagan. Nga din ka pa surka pa din ka pa kabangkalan? Hindi, may i-check lang kita dito. I-check kita nga isa ka salakyan, in-install na ito yung information, nagsaka yan sa Center Island. Nagsaka? Oo, nagsaka sa Center Island, mag-ulang di blabing ka, Ay. butang mo lang sa Center Island. This area sa nga barangay Sumag, very specific, sinikarga kompleto man nga details kay going pa man ang patrol. Rodri kita danay action art sa follow up man naton kay ina. Ang sa sining aksidente, subo-subo man ni action art para iya sa pamilya. Ay una ginaton kay ina nagwaan sa nga information amo ang bata sining 55 anyos nga Iloy action art nga kaina na lang iya mga alas 4:47 sa nga hapon sa nga masapuan sa pamilya ugaling ti wala na sang kabuhi action art.
lang ilang pagpangitaay ni lawig-lawig man kay halin kahapon. Meaning, expect nila action art kay 5 p.m. or 5:30 nagagwa na ini ang ila Iloy. Kilala kay Joseph and Joven or Hoven sa iya sininga ulubrahan. Tulat-tulat nila nga laman sila nga kalawig na wala pagit sa gihapon. Jesus. Possible senior or ang pinakaginhimo bit sa pamilya amo nga katuban ang lugar kung tani nga ginatrabahuan sini sa gila yang Iloy. So pagkadto nila action art base man sa initial nga information sa ginpahayag diri sa nga bata ni Joseph and Hoven nga ti ang ining ila nga Iloy ulihi nagitan nagatabok sa dalan sa bahin sang Villa ang ila phase 2B action art. Yung area may syempre madumduman kahapon na umalin ka mga alas 4 din paano pagani sang nagbubo ang madamol nga ulan nga ginarason man or rason man sa pagsaka sang tubig sa pilaman ka mga portion diri sa palibot sa syudad sang Bacolod. So, posible, ining si Hoven ang kontani nga magatabok bala action art. O galing kay tungod man sa mabaskog nga current nga tubig, ini siya ang nadala o kung ang ginanod action art. Ang tang nagatabok. Ang ginosisa sa nga bata nga una na interview kag upod man niya ang iya nga amay. Una nila nakitaan sa area amo ang payong ang bag sa iya nga Iloy ini ni Hoven. Wala na makitaan iya mismo ang iya nga Iloy. Okay. Pagkaaga action art, mga alas 9 sa nga aga, nagpadulong ining pamilya sa area naman sa police station number 7. Pagod nga ipablatter ining pagka-missing sa ila iya nga himata. Nagdala naman dangop mismo sa rescue team or amo ini ang nagkandak naman niya sa search and rescue operation. Halin sa lugar nga natabuan na sa tining ulihi nagitan ining si Hoven tugtog nga nakalambot sila sa lugar nga kung sa diin nasakwan ini ang bangkay kasi sa base man sa pagpahayag or pag-interview naton sa rescue team is nakasangit sa may puno sa kahoy action art. Ang area, to be specific, amo ini nakitaan siya sa bahin sa Riverwalk sa Barangay Vista Alegre, diri man sa syudad sa Bacolod, mga alas 4:47 subong iya nga hapon. So, sa pagpangusisa manaton sa bata, siling nga nag-try man sila nga magpangita, galing kay gintry man nila gani nga i-communicate, kapila nila gintawban ang cellphone sa ila nga Iloy, galing kid unattended action art. That's why, kasi nagdesisyon sila nga katuan ang lugar nga iya ginatrabahuan. Pag di na-mention sa nga tag-iya nga mga 5 or 5:30 pa lang iya, nagpauli na ang ila nga Iloy. Ang action art, I think action Almar, palihog lang ko kung available man ang tingog niya sa pata ni Hoven. Ang nabalaan na nila nga po nga rescue na dami nga alas 9 ng aga nagagto na kami din nung mga tao na si mama nung hindi ang nagita una pa yung palang amla mo ba si Ari lang na si mama nung ngayon nagambal siya mga alauna siguro alas 2 nagkita naman iya nga bag nabago ba si kung kita alang siya nung araw lang na si mama sa pero pagkahapon antes pa maning natabo ko na meeting siya naka-communicate pa siya sa inyo. Wala, naka-out to Virgin na tawgan na siya namon, ga-out to Virgin. Mga oras na siyang ginatawgan niyo siya? Mga alas 6 media na. Media, manuga na hite na taguro. Oo, na-contact niyo man? Wala. Ulubrahan? Wala, na-contact. Aga na namon, ngayong gantuan na lang namon, kaya wala namin cellphone number. Oo, so ano ang hambal sa iya nga ginaubrahan niya? Ano ginaubrahan niya? Lang nang gabantay, lang nasa siyang bantay da. Oo, so diin gani? Sa may Sunata. Sa Sunata. So di na sa nga lugar sa Kublang? So, Eroreko? No, hindi lang. Oh, pero kamo taga diin ka mo? Eroreko.
Oo, si amo ni bago nyo lagi dyan na baton. Ang informasyon nga mo na din sa imo. Grabe. Nakita mo na din si mama mo. Wala, pag subong lang. So, amo na siya Okay naman action na. amo na siya na art ang ti subo-subo gid sa bahin. Ano man kapon ni siya nadula sa itong nagadalo man ng tubig? Yes, nation gid action art. Di ang iyan ni ano ginapamangkot ko gani kina kung ano gid bala ang area ang natabuan gid kung sa diin siya nga ginanod. So sa pag-explain sa aton, dalan man sa gani gid nanubuan sa action art. That's why nga ang ina nga area nagtaas ang tubig. So possible gid try abi nga magtabok. Galing kay wala niya masarangan ang current ng tubig. That's why nga nadala siya anod action art. Sanggin off naman naton si Sir Peter John Sanchez amo naman yung nagbulig for pag-retrieve sa sining bangkay. Mga alas 2 ng hapon sa ngilagin umpisahan ining search and rescue operation. Alin dito sa lugar nga ulihi ini siya nakitaan ining si Hoven. Nakalambot sila si ang pagtansya ni Sir Sanchez ang Kalawigon Action Art. Mga isa siguro ka kilometro halin sa ulihi siya nakitaan, tugtog sa na-retrieve ang iya nga bangkay. Which is tigil na ragway pa din ni Sir Sanchez ang area or ang tapa nga ini nga na-retrieve ang lawas ni Hoven nga madalom action art ang tubig kag siot pa kino kagamay mo lang nakita naton kagamay laman nga sapa-sapa action art. Ti galing ka dito gid sa natabuan kag ti dito man nakasangit ang iya nga lawas action na art sa nga makitaan sa nga aton man nga mga personnel sa nga EMS action na art. I think maybe available pa man akon nga interview kay na kay Sir Sanchez. Pamatian nato na ang portion man sa iya nga pagpahayag. Kagina, around the mga 4 o'clock, 2 o'clock, may nagkanto ang bata at the same time ang mag-asawa sa base, bulig itong around 5:30 p.m. last kahapon. Oo, nakita ang nanay niya nga gatabok, alin sa may daw lugar, ano lang to, along the highway lang to, pero taas ang tubig. So, di na specific na lugar. Dito sa may, biliang nila, phase 2B. Okay. Oo, bali, tapos advice ang tatay na gintry niya usoy pero hindi niya mausoy ang drainage sa dalawang tungod daw 3 kilometers siguro ang laba. Pero gintry naman sang kapag ko rescue team at the same time ang tatay. Pagabot sa tunga, nag-advise ko nga balik kami tungod duway na oxygen. Okay, nagwa kami, tabo kami dire, then start na kami sa may punta. Nagbalik kami to, wala mangyapon. At the same time, pagabot dire, sa dalong the area, nakita ang iyang nanay nakasabi sa may kahoy, nakahayang na. Tapos sa mga na lang kami, plano kami kung paano na lang makuha kay tungod dalom. So baligin gamit naman ng longboard. Pagka at the same time ang kabalikan ng bulig ng pabutong pababaw. Tapos amo na naging butang naman din. Bali nakasabit. Nakasabit sa kahoy. Pero dalom na dang area, itungod ang pusog sang tubig. Palabot sa punta, wala movement. So itong dalom sa katama. What time nyo bigtigin na Wala siya na art ang portion man sa aton nga interview sa kay Sir Sanchez sa paglaragway na lang nila kung paano man nila ginahimo ang pag-retrieve sining bangkay ni Hoven kay na action na art. Actually, ang patrol ari na kita dito sa area. Tayo mustada aradang nagsaka. Mapayo lang ko action art basi mapatawag lang ko for sa akong personal number. Ate, sige. Okay. No problem, aksyonan. Salamat kid. Anyway, okay naman ang sa report mo sila. Sa ning isa pagid ka sa puan ng kuan na bangkay na. Sige, aksyonan, balikan ta kada para sa kuan na. Tawagan ta sa aksyon Elman sa isa niya ka cellphone sa iyagid. Action firing line. Kay may salakyan no, ambot na no ni aksidenteng ari paliogo. Amo na siya, ari na lang isa dala na lang guro niyo para nga maka kuan na yun si action and defensor to. May nagtaklas nga. Wayan na overshot. Action firing line. Bay kantuan ta si action and defensor no kay may salakyan nga salakyan ni nga ang waya matulupangdan nga nagsaka ni siya sa gina-construct da nga Center Island. Action firing line. Then napit nga area ni pero going south sa kunoy.
Aksyonan ka tawag na sa imo basi kon mapaybalo mo di sa kay Aksyon Elmar ara na si Aksyon Elmar gadayal na sa imo para magkahitso diretso kita gilayon aksyonan ara na siya aksyonan. Action na art subong live kita diri sa area sang puro ka Binuligon 1. Sakop na ni sang barangay Sumag, sir, no? Sige. Matry na lang kita sa iban man nga mga nakakita diri. Kay ang sitwasyon sina diri action art ang ginsaka gisining maroon iyang salakyan. I think Nissan ini siya. Old type naman yung action na art. Ang iyaning direksyon going man pa south. Ang plastada sinadiri ang front sini is naguba gid action art kay kung lantawon ko siguro sa ano na siya nagsaka nagtaklas gid sa inang bag-o da siya din dapit ka ng area. Oo, nagtaklas gid sa action na art ariwa makuha kita sa gamay nga information. Sir, sino gayud name to, sir? Police Staff Sergeant Raymond Danico. Yes, sir. Sir, ano ang initial investigation ang sa sining natabok pagsaka? Bali na interview ko na ang driver, naghambal siya sa akon nga ang iyaining nga salakyan bago yan lang nakuha sa shop nung ipakayuhan niya. Tapos ang diri na sila nagbiyahe pa kadto pa south. Bali may kadungan siya nga nga tracking. Suno sa mga nakakita, pagbusina ka tracking doon nakibot sa guro na Serbia pa wala. Ang hambal sa driver sinisang pick up kani pag Serbia pa wala hindi na mabalik pa to. Ang hambal niya siguro kasi ngiyab lang gipakayo tub lang tayra din kag full joint kasi kung why pala mag-align da pagbalik yan na blaw. So ano ni sir, may gimuguan pag inada siyang bulutangan kung tani isang tuga ang poste nimo? Oo, ang simento nga poste na ma'am nga takdan tani isang sansalo niya poste nga para sa LED ng suga. Oo, ang kiningiya nga ginbungguan diri subong action na art ang specific na ding area, sir, ano digani sir? Purok Mabinuligon 1, Barangay Sumag, Bacolod City. At sa karon sir, kamusta sir ang kondisyon niya sa driver? May name kita sir? Bali ano lang siya nga paano sa ang ngalan niya pag may media kay so butang ko kabalo ko anong rason niya pero nagambal sa hindi lang pagpaanong niya ngalan. Pero ato to siya subong sa ospital kay ginambalan ko siya nga mapa-check up kit siya although nga gambal siya nga why man siya mo injury kon ano pero ginambalan ko kit siya nga mapa-hospital kay para at least makasiguro tapat. May upod pag isa sir magluwas. Iya asawa. Pagkuha na kita wala. Oo. So mo na di action na art yung problema. Di mayo man why man damage sila no maupod niya to? Wala man niya wala man injury ang iyang asawa. So far sa nakita ko to wala man injury pero mapa-check up lang sila kuno kay para makasiguro gyud. Mapaktan kay itab. Di ning direksyon na gani aksyonan pakadto? Bali ang direksyon niya nagipag-going gid sa South Action na art. Manog papuli na sila kun tani. Tani address sa Puntibidra ni sila mo. Sus kalayo pagalitan isang travel nila ni. Mga what time gani sir sa mga tabo ni sir pagsaka ni? Mga 30 minutes. Siguro mga 7:30 or 7:25 mga mama. Pag-ulang man gali, no? Nagid madugay man sa matabo ini. Isa galing hospital, sir? Sa dito lang sila nagpa-confine sa regional hospital kay Sunosea. So man sila gidya sa injury nga mapa-check up man lang sila para nga sa siguro sa presyo guro. Wala bot sinatikon. Talyer, balda naman ang front sini. Ano? Oo. Amal ko action art, bag-o pa lang alin sa talyer, balik naman ni siguro talyer na eh. Ati, asitod ba lang tayra ang iya sinakakuha na mo ng nagkwanaw? Nagproblema? Kaya ang front portion, siniti, guba kita siya nagtitigin diretso, yagidi dalasa, yagidi ang bulutangan kung tani sa poste action art. Amo din gindala saya, that's why nga naguba gining iya nga front portion. But then na kuha man naton, sino ba ning sir? Police Staff Sergeant Raymond Danico man. So as per mentioned man ni Sir Danico, gamay lang ilang nga mga injury possible sa to action na art naglingin ulo kay gulpe ka bala makabunggo kasi sa
pag-open na din nga Center Island area one action na art. So, brad ang ipadulungan man sa nga patrol, live man diri sa area with action Alvin Graba, una sa Barito na sa Action and Defensor. Sa Bacolod Action Radio. Salamat gid Action and Defensor. Grabe maninga. Basi may problema to kabay pa nga why to damage sila no? Kagway sang halit nga naangkon na pilas tong pamilya. Action firing line. Dapat pariyo tos dulid malanmigan nga abot nagsurinder tos dulid tong nagdala sang senior citizen to ha. Kaya naligan mo tong ina problema nga sang hepe nila da kay why nagpakita ta na tong nagdala sang senior citizen. Action firing line. Alas 8:07. Objective, balanced discussion, fearless comment. Action firing line. Ako po si Dr. Manfred Marpa, isang The press exists to inform and educate. Its freedom cannot be without the people who must be informed for them to decide on matters of public interest. We should and must present issues of public importance in a manner that is honest, balanced, objective, without fear and favor. Thus, we give you Action Firing Line. Action Firing Line. Unlike Bacolod, kag Negros Occidental, sa nambal ko na isa iya ka strike sang PNP without Espinido, mini Leon iya ang nagakaladakpan. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Action Firing Line. Action Firing Line. Investigative report, interviews, analytical, objective, balanced discussion, fearless comments. Action Firing Line. Action Firing Line. And now, here's your anchorman. Laging nasa gitna ng aksyon para may bagong balita at impormasyon. Dahil kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang Aksyon Radyo. The press exists to inform and educate. Its freedom cannot be without the people who must be informed for them to decide on matters of public interest. We should and must present issues of public importance in a manner that is honest, balanced, objective, without fear and favor. Thus, we give you Action Firing Line. Action Firing Line. Unlike Bacolod, kag Negros Occidental, sa nambal ko na isa iya ka strike sang PNP without Espinido, mini Leon iya ang nagakaladakpan. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Action Firing Line. Action Firing Line. Investigative report, interviews, analytical, objective, balanced discussion, fearless comments. Action Firing Line. Action Firing Line. And now, here's your anchorman. Laging nasa gitna ng aksyon para may bagong balita at impormasyon. Dahil kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang Aksyon Radyo. Naghakot sang pagpasidungog ang mga katapo programa kag drama sang DYEZ Aksyon Radyo Bacolod sa Tingog kag Handurawan Awards 2020 sang KBP Negros Occidental Chapter. Ladies and gentlemen, our icon of radio in Negros Occidental this year goes to
Himpasidunggan bilang icon of radio, si Eduardo de la Fuente. Anchorman of the Year, Art Tayhupoy. Reporter of the Year, Brian Morden. News Presenter of the Year, Boy Duran. Special Awards for Administrative, Nani Kirao. Best Radio Drama, Ang Timbangan sang Katarungan. Best News Program for AM, Aksyon Balita Banat Bulid ni Aksyon Rex Cantong. Kag Best Entertainment Program for AM, This Is My Life ni Tita Wilma Sugaton. Madamo gid ni salamat mga ka-aksyon sa inyo palagi na pagpamati. Una sa balita, una sa aksyon. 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 Sa Bacolod. Aksyon Radio. Naghakot sang pagpasidungog ang mga katapo programa kag drama sang DYEZ Aksyon Radyo Bacolod sa Tingog kag Handurawan Awards 2020 sang KBP Negros Occidental Chapter. Aksyon Radio, Philippine Standard Time, alas 8:13 na. Oy, ari mga minsaya na isi-sound ko lang niyo. Aksyon Art, good evening. Tamiyaw ko sa mga bata ko nga sandayan yan, kag JJ, halin kag Adrien, kag sa asawa ko nga nagapamati gid sa imo. Alan panagiton ni sang DSB. 4230. Salamat. Ari pa, nya good evening. Tamiyaw ko lang family Irim, Sildora Costan Iskusar from Luntoy Irim, sa barangay Igmayaan. 5945. Thank you, Gid. Ari pa ho. Greet ko lang Tihada family, Francisco family, Sabino family, kag condolence lang da sa Ortiz family diri sa barangay Bunga, DSB. Engineer Arthur Normandiga Monitorman, Raji Labatos Taquiso, Marlon Caniete, Jerry Hontiveros. Ano hindi pagsakaon kay masyado ka nubo sa ginubra nila nga gater? O nubo ko no? Good evening, Astronauts. Monitor lang sa Binalbagan. Monitor lang kami di bro Tokayo Art. Kag ang miyembro sa PGBI Guardians Bacolod Executive Council. Ara ka na. Okay, bro Art. Mix doon. May gabi dira sa imo, bro Art, no? Mel J. Mata. Ano po update sa coronavirus sa Negros? Nagkakuha na kita na, no? Sa coronavirus, actually, diri sa Bacolod, yung may-ari ding persons under monitoring, no? Thank you, Gida. Si classmate Edgar Marcelo Magbanwa, niya proud classmate and kababayan from small municipality of Candoni. Salamat, Gid, classmate. And ginakumbinsi rin ko nga mag-uptanay kami sa isa pagid ka organisasyon. Gusto-gusto ko ginabro, basta ara ka gid ya. Action Firing Line. The future attorney. Good luck ka sa imo amigo. Kay kuano, Carol Estilioso Bailon. Mayong gabi ang sunat kag sa tanan nga nagapamati especially sa akon pamilya paryente sa sitio Gintubdan, Barangay Araal, Family Estilioso Bailon, Solomon, thank you. Watching here at Las Piñas, Manila. Joel Taratara, kumusta na sa mga paryente ko sa Hacienda Paz, Josin sa Lagarlota City, Taratara, Hodiadan Gutierrez, Heria Family, Joseph Pacifico, good evening. Monitor siya kuno sa San Enrique. Action Firing Line. Cherel Santillan, watching from Dubai, taga Bacolod niya. Thank you. Idna Gayamat, nya sa family Gayamat kag Magiliano sa Bulubitoon. Ang Bulubitoon, kung di ko magsala, didra na sa inigaran niya doon, no? Action Firing Line. Salamat, gina. Sining niya at kay Vice Gov Jeffrey Ferrer, kumusta gid sa iya? Miss you, Sir Bongbong. Gali. Ano po update? Nabasa ko ng iban gali, oh. Sige,
Thank you, Gid. Hari pang iba ng mga mensahe. Karoon na lang guro ng mga mensahe sa teksto. Action firing line. Si Action Eden, basi ma-contact siya. Sa iluan ko lang siya very quickly. Dugay-dugay grabe maning balita sa Cebu yung Chief of Police, no? Sa isa ka lugar to. Gin-aresto siya kay priso. Ang priso, Action Elre. Dua ka priso nga babae, drugs pang kaso, ay ginhuli diya sa iya kwarto. Action firing line. Ano ngimuon mo to iya sa priso? Kabalo ka na gid nga may kaso na tinglain kay naabtan pa sang operatiba nga toto. Action firing line. Kabalo ka na gid nga priso, obrahon may mo iya bulo batano. Action firing line. Kumusta na ang investigation sa kapulisan sa Bacolod Parte sa tong uso kinawatay di mo sa Bacolod ang mga suspect on board pa sa SUV. Action firing line. Ding kakita sa nga mo ng sitwasyon man, nga damo ya sa Bacolod di ga himo sang krimen katulad sini. Sa kaon mo yung tao, ang puloy-an da, dasun mapapos lang sila. Lain sila, kung makabugtaw ka kay armado ni sila, kung disgrasya ka. Action firing line. Karon lang na, dire kita na sa report gikan sa Kapitolyo Provincial. Capital Report. Upod kita kay Action Eden Abuso sa aton nga linya. Action Eden, may gabi. Action na art gin turnover na no sa Kapitolyo Provincial man sa pagpanguna ni Governor Eugenio Jose Lacson sa Provincial Veterinary Office ang emergency livestock howling vehicle. Action art kahapon sa hapon. Tisuro kay Dr. Renante Decena, Provincial Veterinarian, ang 2.2 million pesos nga proyekto ang nagikan sa 2019 calamity fund sang probinsya. Dugang pa ni Decena, dako ang mabulig sang rescue vehicle para sa mga kasapatan ilabi na kung magluntad ang mga kalamidad kaangay sang baha, linog, sunog, paglukpok abi sang bulkan kag iban pa. Suro kay Decena, gamiton man ini sang PVO sa pagtulong man sa mga bulong sa mga apektado nga PVO District Field Unit o kon local government units kung magluntad ang mga kalamidad. Palayag pa action art ni Decena, ini ang makabulig man nga mapasanyog pa ang animal industry sang probinsya kasunod nga ang Negros Occidental ang pinakauna nga probinsya nga mayara sang Rescue Center. Namtang ini action art no sa Banuwas sang Hinubaan kagang isa naman sa syudad sang Sagay. Sa karon ginapropose pa sa Decena kag sa rest of the PVO sa Provincial Development Council nga madugangan pa ang mga animal rescue centers diri man sa probinsya sang Negros Occidental. Pamatenaton si Dr. Renante Decena. Because ang Negros pinakauna nga probinsya nga may natukod no nga animal rescue center, isa sa Hinubaan kag isa sa Sagay. So gina-propose pa namon sa Provincial Development Council madugangan ni siya mga rescue center no kay ining mga rescue center kinalano maning mobility. So gamit sang rescue center nga patukod ta during auction market day, pwede magamit, no? Aside from kung may calamity lang. So, may proposal kami nga ang sa San Carlos, ang sa Magallaon, kag ang sa DSB, kag Kabangkalan, may mga auction market nga butangan sang rescue center sa animals. Action din. Tawagin lang siya liwat kay doon na utod ang linya na. Action firing line. Kuwanto gali, bulutangan to ka sapat. No? Rescue center. Ara na. Action din, katawag kami si Muna na utod. Sa landline na lang si Taguro siya tawagan. Action din, market doon nagkabisyon ang hindi bilaggadugay gid nagkakautod ang ninya. Action din ma-transfer kami sa landline si mo para nga kampiyon ang imo sulod. Action firing line. Norman Kasakiti Garcia. Nga monitor man si Bea Jonathan. Bahagi kami kab idri. Ito dano.
ambot ang aksyonan way kamo kalibot pamandalagan kung sa may area da sang kuano dira sa malapit sa isa ka kuan bala sa isa ka mall pag insindi ko daw dalom tubig to ambot nag-subside na gid man ay nano man nga perti ara na siya aksyon na din Ate, ako gidyang nawagta. ikaw yang nawagtang Pero action art ang ano niya ng truck ni siya action art nga ti kundiin dira na ibutang ano na siya truck anong ambal mo hauling vehicle na siyang tawag. Howling vehicle. Gamiton na siya mag-rescue sang mga sapat do mana. Yes, correct action art. Kaya kung ano tanawon tado, wala to man action art ginapangayo, but like sa mga natabo sa Batangas, may mga paglupok sang bulkan, mga kung diin na nga baha action art o kung linog, ti ang aton kasapatan niya, may feelings man action art. Hinanlan man nila sang pagtamod. Ti may kwan man na, kung buaya may makuha mo sila? Pwede man guro action art. Ang buaya sa driver's seat. Hindi mo nang imo. Pero action art, at least kanami wala kay ginagaan man sang value ang aton nga mga kasapatan kay para hindi man sila wala action art madula man o kung may ara man sila sang patamali amo na action art ng rescue vehicle ang masugat sa ila kagdalon sila ya kung ang tao may ara sang evacuation center may rescue center man ang mga kasapatan diri sa probinsya sang Negros Occidental. Ati nami na. Di sa Subo Action Art amo na duwa pa lang hinawaan kag sagay bati ginapropose pa nila ni Dr. Dicena nga madugangan gina action art kay para at least may both north kag south kag central Negros may ara gid action art sang kadtuan ang aton nga kasapatan kung in kaso por kaso may mga kalamidad gid man nga magluntad. Okay. Balita gikan sa Kapitulo Provincial Action Eden Aboso. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod Action Radio. Action Firing Line. Salamat Action Eden Aboso. Sa iluan ko na si Action and Defensor kay ara sila sa barangay 8. Mag-check ko na sa mga lugar nga ginba kapon kon nag-subside na gidman. Okay, grabe ang sitwasyon mo. Damo gidi ang nasilob kagabi. Kag sa Carvic na sa Mandalagan, kumusta da? May ara man nga kwan? No? May ara man dra nga tubig pa nagatiner? Action Firing Line. Kabay unta nga na kwan na ayo na o kung natapos na ang kalbaryo sang tawo. Grabe, no? Din kakita mo nga nagulpi lang naglawod yung lugar mo. Ang alagyan mo, Action Elri. Si Action Elri, matsyag, kubudla yan ay magtabok ko na mo nakadalo mo. Lapaw pa sa kay Sergio Marie Vargas. Langoy-langoy ni siya patyago mo. Action Firing Line. Ay, perti, ya. Ti kabay pa hindi na ni masulit, no? Nga, budlay sinikun kabataan. No, dapat bantayan, kid. Man ang mga kabataan ni ma-enjoy pa ni. Gusto pa ganin sing iba niya maglangoy-langoy mo. O, di bla? Ti pagaling kay ko, bla? Basi kon leptospirosis sugata mo. Action Firing Line. Sige. Thank you, Gida. Parang ma-check na lang ni. Sige lang, aksyonan. No? Karon na lang na. Alas 8:25 na. Pagbalik ko, istorya kita tubig. Problema kita sa baha. Pero, pinaproblemahan na to ng pagsulod, pagid, transaction, party, tubig. Pagbalik sang Action Firing Line. Objective. Balanced.
ikaw na ginapamati ang namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanag. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kisa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampingan. Padayon aksyon radyo. Bacolod kag Negrosanon, inyong nga pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Ikaulog na na'y sagsag ano nga kahintangan. Responsable nga pagbalita, pagdayon nga ipalaknan. Malasig pero sigurado, aksyon nga may dala pagpalanggan. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon aksyon radyo. Padayon aksyon radyo. Padayon aksyon radyo.
pamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanat. Aksyon Radio Philippine Standard Time, alas 8:32. This time check is brought to you by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified, world-class quality. Oras ginadulong sa kaalwan sang Tanduay Light. Tanduay Light, ang gaan pag may kasama. Action firing line. Sa ngalan sa gihapon ni Action na Brian Moden, last and final stretch na sa Action firing line with Action Art Tayhupon sa gihapon. Ang kay Nonoy Erwin Gonzales, monitor lang siya kuna. Nestor Escobido, Avelin Savaliro Agodon Maranion. Madam, may gabi da. Bia Jonathan, nabasa ko na nigli. Ang iba na mga mensahe niyo, hindi lang pag-ido, multiple send. No, kay, hindi, Action Art, mayon na plano nila, animal, damo, ido, arikison, kwaon nila tanan. Arikison nga ido, yaya. Action firing line. Now, subong o kahapon ang problema ta ang nagalawas nga tubig dis Bacolod. Now, sa mga dalanon nga daw siling sa bata kung singa kanami na lang gid pano magwa ka di sa kalanaan siling nga may swimming pool. Action firing line. Yan nami kay daw may sapa. Pero istorya kita kagapon, problema ta baha, pero ari ang balantayan ta sining bulan sa Marso kay nagasuspetso ang amlig tubig. Nga daw na yun, no, nagidya, before March 15, kuno do may permanay kag daw notice to proceed sining ginadoso nga joint venture project do hindi naging kuno ni mapunggan. Action firing line. May mga resolusyon nga idoso di ang lokal nga panguluhan sa siyudad sa Bacolod o kunang konseho, pagi Councilor Wilson John Gamboa Jr., tigaling no matabo siniman, kuning kaso ginman. Siling ko ba si mangin mo tan academic na kay titapos naman ang tanan nga proseso mo. Online sa firing line. Kag basi bala kon instead nga may arapatan ni isang meeting o kon hatagan ligwa no, nga ang mga consumers ma-explikaran sang matudtuon nga dalagan siling proyekto, siling kubasi balitaan lang bla. No, kag hindi na gani public hearing mo or public nga consultation. Tapos naman, pabing konsultaon nila. Councilor Jun Gamboa Jr. on the line. Sir, may gabi. Sir Art, may gabi kag sa liwat, congratulations. Oy, salamat gid. Anyway, siling ko na kahapon, grabing baha sa imo, daw ay kamalabot. Ara man balo ka, ragid kami nga daan. Lapit sa may circumferential road, bago lang ganina nila ginbutangan sang dalagko nga mga drainage, no, sa tunga dalan. Kasi, why gyapon sabat, sa kuntani, padayon nga pagbaha diri sa siyudad sa Bacolod kay ambot ko nanong imuhon sa liwat sang atong DPWH. Kasi nakita naman nila kay hindi ganito ya sabat ang ulan ang mga drainage nga pamutang nila. Mag-ulan na natapos nakita tang sige sa tiyapo ng binaha. So butang malon di problema ang hindi solusyon atong pagbutang na sa pagkutkot liwat sa tunga sandalan sang drainage. Nakita taman sa art mo, klaro kayo. Kuan na to tani mo, hindi ba flood control project kung tani ito. Kung nga may baha sa kaya po, wala yagid yan ako ang nasulbar ang problema sa baha. So I don't know kung anong imuhon sila nila, but at least somehow it was para sa akon an eye-opening. Na bagkulang na nila nga ginkot-kot kagin butangan sa tamburong apang wala sa gihapon din sa bata mong problema sa baha. Siling ko gani ka problema basiwa ano sir? Siling ko Councilor, siling ko ka problema basiwa supply, siling ko ka nagliga kapon sa pagbahaga purting timbuok sang mga imburnal. Oo.
Di ko natin kang bati ko nga balik nila sila sa liwat sa ilang nga drawing board, patawag na siguro ganit kita pasahan ko man. Nga atong nga mayor sinapol na parte sa sina nga isyu kay makita naman sa social media ang reklamo kag ang budget kag ang pundo nga ginulay na nila para kung tani sabat sa baha. Okay. Kung dayon sa gihapon ara tibot sila wala nila sabat ang among pag-ula sang pondo sa among mga proyekto. Now, so much sa sinang baha. No, diri kita ya problema sa ginabantayan naton nga gina-process subong nga joint venture project dras nga sang water district kag subong man sa sining prime water. Sir, anong inyo mga tikang imuon kino I understand no meeting kamuliwat samlig tubig bangkang nanong mga priorities nyo imuon this week ko sa or masunod nga semana? Well, ang kuntani Sir Art ang rason kung nga nagpatawag abi ang aton na committee chair sang Energy and Public Utilities na kuntani masabat kag maaktuhan sang basiwa ining ginapangabay sang LGU kag sang mga konsumidor abing magpatawag sila sang public consultation. So sa among nga pagsinapol namon sa among nga public hearing, hindi categorical ang ilang sabat sa amon. Padayon niya nga ginahambal nila nga under the NEDA guidelines, hindi sila obligado nga magpatawag sa isa ka public hearing o public consultation. Okay. Klaro na kayo, amo na kun nga ang pagkatapos mismo sa amo nga public hearing niya, nagtililipon niya liwat ang abnig tubig upod sa mga volunteers na kung nga mga abogado kay maluka ang isip namon kagang tansya namon si Sir Art. Pirmahan nila ang kontrata within or on or before March 15. Kaya una, na-impirmahan mo, amo ang paghatag nila sang notice to proceed. Tagaan nila ang paghatag, hindi, una nila pirmahan. Pagkatapos nila pirmahan ng kontrata, tagaan na nila notice to proceed, may 3 ka bulan nilang transition period. So ano pang consultation ng imuon mo kay human na? Kung sila public information na lang ng himuon nila, hindi ya consultation. Okay. Pero on ko sa lahat, kung mananglitan nga magpatawag at magpanaog abi ang aton basiwa kag ang prime mover, hindi na for the purpose of a public consultation but for the purpose of public information. Okay. Hindi na mo ya ang naara sa dayi, hindi na ya ang mandate sa ila. Ang ginambal bala sa ilaya sang local government code sa atong konstitusyon pag-o kamuya magsugod sang proseso tagaan kami anay sang digwa nga mapamatian man ang sentimento sang pumuluyo pero ang ilaya paliskat kung ano nanay nila amo na lang niya pagpabalo nila sa aton. Are you saying nga why ka mo ga-expect na nga matabo pa na inang daw consultation kundi daw information na lang ang campaign, pabalo na lang. Yes, amo na kun nga ay nagkuha na kami yan, nagprepara na kami yan sa ang tikang dinamon. Ablo ka nga, wise ni legal na eh. Lalo na ninamon, kagbit-bito na ninamon niya sa korte. Amo na ang gusto nila, sa prangka nga sigula noon sa right. Okay. Amo na lang gusto nila. So, samlig tubig, sino na ang mga lawyers na sir nga nag-participate? Kag na naman, ang mga barangay, kundi may mga petisyon to sila, no? Kundi may ginpermahan to nga mga mayara ka mga initiative, especially ang kwanto bala ninyo, mga signature campaign na dugangan pag ito. Sir, may mga barangay nga nagdugang? Yes, may lapit na kami 30 mil na gani, kung gin-submit na bunto sa sa bulan. Sa opisina sa ating congressman, sa opisina ni Mayor, naging padala na namon ang sa opisina ni Dick Gordon. May mga 20,000 pa lang itong amon na mga signatory. Subong niya, ara na kami sa 30,000. Amoy na banwan nagadamo lang. Hindi gini nila pag pamatian.
Amo na wala na ni sila yung plano nga pamatian pa ini nga mga sektor kundi ang ila lang ya na tabalo na lang kita nila ya sa ulihi. Ti galing kay nga si Congressman Gayti, do ay man gyapon tong ilang kuan man nga investigation in aid of legislation ng congressional inquiry bla? Yes, but siguro kuan man damo man siguro sila nga take up sa Kongreso, pero isang nagligad lang na Lunes, din bit naman na ito namon ang amon na appeal kadang aton na position paper sa opisina mismo sang committee chairman sang private decision. No, nga si basta certain congressman din bit naman to kagindaho naman na ito namon sa ila para amo initial ang committee ba ang magakandak sang amo nga inquiry o na public hearing. Okay. Galing kiti amo na yung budlay bla no? Nga do ang publiko nga tani ang mga consumers kamo ning direktang mapiktuhan tani may diretso man nga makapangusisa kagin na inform ang tani kagin pa-intindi nga hindi ka mo magabalaka kaya mo ang padulungan bla inang nangin transparent man siya no? Yes, as tatod subong sa right. How terms of reference hindi nila paghihatag sa amon. Hindi nila paghihatag sa sangguniang panglungsod. So, ang umano na lang nila kung nagtermahan na kung tapos na bala, paawaya nyo na lang kami sa korte. Amon mo yung gusto nila, preparado ini sila, may galastuhon ini sila yan mo. Kasi sukot man lang nila sa aton. Okay. So, kami volunteer ng mga abogado, ang Integrated Bar of the Philippines, si Attorney John Manlapaw upo sa amon sa nagligad, si Attorney Biloria, former judge, Ibanez. So madamo pagid nga mga abogado, pero initanan tanan niya volunteers iniya. So nila mga dalalag ko niya nga mga big time lang nga mga corporate lawyers dito sa Manila. Kada balokang nila nga galastuhon nila sukton malang ini kag i-pass on malang nila sa mga konsumidor. Wala kay digidi ibato sa ila kundi ang amon na lang isang nila sa legal niya sa right na mapaintindi na mo niya po. Oy, nautod siya. Balikan ta siya dugay no kay istorya kita kay nang problema tubig. Next naman problema naman sa inugbayad sa tubig. Aksyon! Kaya ginareklamo dire sa amlig tubig siling nila why na control sa ulay ko madayon kaya nga 25 years ang mag-auya at prime water mangin kuan na lang overseer o kung manugbantay lang yung monitoring na lang ang taga-Basiwa. Sir, sorry, ginautod ta? Yes, sir. Masubo na kayo nga ang role gali. Padayon nila bala sir at na ginasiling joint venture. Ano maging joint venture? Ay, kalapsided bala kayo. Ang imo lang yan, joint venture to, butang tabi. Anong imo mo? Monitoring. So, kagang pagpamartidahan na, yan isang income. Subong sang naglikad na to, sa report, sa COA report, nagsiling ng COA nga nag-income kita 90 million. Sang nagligad nga duha ka to, nag-income kita 130 million. Po sa sinibanwa nga partnership siling nila, joint venture, tagaan na lang kita yan nila 35 million. Paano mawakabig-abing nga joint venture ina, nga okon partnership ina, kay tuman kadihado ang Basiwa kung pumuluyo sa siyudad sa Bacolod. Ang pamangkot to gani kay manager Liana Carbon, ma'am, in your own personal honest opinion or assessment, ano ini siyang kontrata? Pero kanong sabat ya, concession, mas malain pa, Sir Ait, ang concession sa ka-privatization, kaya nga, kung magsiling kita i-privatization, i-privatize mo, bayaran kapag yan sang nagbakal. Wa mo? Kung yung concession niya banwa, ginhatag mo yung bilog. Oh, sus. So amo na nga kontratang may ara di sa syudad sa Bukod. Amo man subong na kontratang inang-ara sa Manila. Amo na sungaan nagsiling ang atong presidente Uniros. Kay hindi niya partnership, hindi gani ni singko ya privatization. Kay kung private tagaan ka pa nila, bayaran ka nila ya sang tinbakal nila. So ining aton niya tindaho ta
kinkonsid ka, laging konsesyon ka. Galing kay Amo si pagkinaanglain. Juan Subong si Attorney Carbon, hindi na siya ginatugutan plus ang board nga maghala ka pa interview mo. Gintagaan siya gag order. Okay? But nag-ayo iya sa iya kahapon ang kuan sa nagligad nga adlaw ang sa dunya panglungsod nga kindly provide us your position paper. So I don't know. Wala ka kabalo po. In fact, kabay pa nga matagaan kita ni General Manager Attorney Carbon kay tungod nga malukas at tanan na naga sila, isa yan nakaintindi mo because almost 30 years na siya as General Manager. So kabalo siya so ang tanan nga papeles nag-aagi sa opisina niya. So among sa ila mas makaintindi ni siya, so mabalaan ka ang matuod kung ano ayan ang posisyon ni Attorney Carbon. Kaya siya na makapaintindi kang makatag sa kung ano ini ang kaungdan sa sini nga kontrata. Di kapin pa General Manager siya processing proseso daw tao-taos dul-dul gwa niya. Hindi siya pag wala siya ginapaintra pero tanan nga papeles siya at nag-aagi siya. Dinatun-an niya. As manager, although wala siya ginapapungko sa Joint Selection Committee, however, ang mga papeles nag-aagi siya gihapon sa opisina niya as General Manager. Okay. So, dinatun-an niya. So, naintindihan niya ang mga papeles kagang kaungdan sa nila nga kontrata. That is why nga direct ko sa iya yung pamangkot, ang pagpamangkot sa iya nga kung ano ayan ang pagtanaw niya sa sila nga kontrata. Klaro kayo, konsesyon iniya banwa, hindi ganin siling naton private decision, hindi ganin niya joint venture or the more o partnership, kundi konsesyon na gidya ang pagtanaw niya sa sila nga kontrata. Grabe, no? Grabe. Ako balo ka, sir, ari kung makakita mo lang kita sa kopya, sine, ari, isa-isa, hunta kang sipad-siparon ta. Amo na ang ginahulat, ginamon, kaya nga, ginatago ini nila, kaya tungod nga kabalo sila, nga ang ini nga kontrata, at face value, pagbukad mo palang, disbintahan na kayo mo. Kundi, kadoon na nila, pero kung pagpirma na gani, siling ambalong ka na lang na nila, sa korte na lang tayo makilitan na yan. Diyos. Yan. Amo na yung ginatindugan nila. Amo na kung ini mga board of directors, do sa maano nga mabutir mga nay na, kay tungod na hindi ka na nila ipagpamatihan, kay tanan-tanan nga away, ara na sa korte. Kay preparado niya, kabalo magkita kung ano kalawid, mag-decider ang korte. Amo niya, yan banwa ang imo nila. Ti samtang ginaway sa korte, kung may kontrata na sila nga nang pirmahan, ti sige-sige yan na yung operate sa promoter, mo nang gwaya? Yes, that is the point. Sige-sige sa gihapon, pag wala labot, mas mulubod gaya na kita. Kay tungod na protektado na sila sang aton nga layi. Okay. Kung may ang contract bala, ang any contract, protektado na yan. Nga hindi na naya ka-intra ang local government because they are already protected under the law sa sini nga kontrata. Amo na yang ilaya nga tuyo from the very start. Ayon ka lang niya sa korte, bunguli lang inada sila, padakdaka lang inada sila. Ay sa ulihiya sa korte, minigya po ng aton niya nga away. So, dira ina nilaya ginasaligan. Yes. Tiyan mo na gani nga sa kada interview ko gani amo na ginambal na niya, why niya basihan si Councilor John Gamboa? Yan ito basihan kay why mamukakita sang kontrata nila? Hindi wala kami sa may mahimo kay tungod nga wala kita sa may ginakatan. But however, tungod nga may nagapadala sa amon, may nagapabalo sa amon, amo na lang ginabasihan namon, nilabla sa grapevine, o nabla sa mga isang din na natin makuha. Kasi wala official documents kitang namin makuha alin sa ila. Na amo na siling ko banwa ang pirti nga pag-trader bala sa aton. Ang isa na lang gani nga recourse balo kang ginatanaw namon. Wala na kasang may mahimo, dalo na lang ini naton sa dalanon. O kung i-take over na lang din naton physically ang bagsiwa. After all, sa subong aton pa ina sa diapon, di ba? Right? Yes, sir. Until such time na ang kontrata, wala pa nila mapirmahan. Ang nagapanagiha sa Japon, sang sina nga water utility, ang pumuluyo ang syudad sa Bacolod. So between now and March 15,
gigid na lang yan nato na kaon sila. Di may kunayatag lang na? Sir? Pero then again, that yes. Siling ko ba kunayatag lang na? Hindi na nila, of course, hindi na nila. But then again, that is extrajudicial. Anarkiya na ya. But that is the only way or the means. Amo na lang nang matabo sa ton. Okay. Dalo na lang ini na ton, bala. Dito na lang ini nila, pero sanay sa ila. Kaya kung butang tabi, di kita sa proseso, sus masyam-syam, kita magpululuti, at buhay, patitas na 25 years after. Sus. Amo na ang masubo din kayo, nagkakatabo. Amo na kung tanawan nyo sa social media sa live. Anong security guard? Kundi, kuhan siya, hero and villain siya at the same time. So, wala na, frustrated ng tao. Kinabit-bit na nila sa ila kaugalingon nga persabi. Kaya tungod na wala na sa may nagapamati, wala na sa may nagadagpang, may nagadagok, wala sa ila nga mga problema. So that is of course something na wala ko yung ginatelo, wala ko yung ginaduso, ha? Why kita gambal nga i-hostage yun ang taga-Basiwa? Yes. Why na ya? That is by far the inablang last and final request na mahimo ka na lang. Kaya kung kaso-kaso niya, makwanta, why kasi nagbato sila daw? Kasi kayo, ano na ako na dalon ta niya banwa sa dalanon kag dito ninamon na sige niya despite the fact na wala kabalo kami nga tandako sang ginaway ta kay tungod nga ara ang gahom ang persa ang kwarta ara tanan sila protect but nevertheless hindi kita kung tani dapat madulaan sa pagkumpiyansa sa siningaway. Sige. So, kipas posted sunod nga semana pa dayon unta ning krusada nga ginadala mo upon sa amlig tubig councilor. Salamat ki sa time. Yes, sir. Madamo nga salamat, sir. Kag mayong gabi. Salamat. Action Firing Line. Salamat kina, Councilor Wilson John Gamboa Jr. Amo ning mga talakayan, ngisling mo to ka simple mo lang, ubragi ka mo na kata presentar parti Basiwa man, pero take note, once gani nga ang basic commodities, ang basic needs ng tao nang imo tandugon, once gani nga kinanglanon sa taong tubig, isa ini ka kinanglanon gid siyang tawo iya nga para mabuhi siya. Number one, ang iling ginainom naton nga tubig, no? Supposedly tani libre gani nimo. Dapat din niya pagbaligya, tigaling kay ginaproseso, may mga gasto man, may mga expenses. Amo na may ginabayaran ta, bisan nga may kung isa nga lain pang kulor sa tubig nga nagalusot sa aton gripo. Action Firing Line. Pero ang ending, bayad kay, si kanong mautdan ka. Now, bangon sa sining mga proseso subong, nga mo nang ginabantayan ta kay ang ablig tubig pati nga sige-sigiyon nila ang proseso. Although gaten man sila sa mga invitation, nga hatag, gin-invite sa ila, gaten ba sila dala sa mga SP committee hearing, pero why mangyapon sila sa plus target, no? Ngayon na makonsider mo bilang kasiguraduhan, ngayon din, kita nga mga consumers, why siyang dapat kabalakan eh? Action Firing Line. Kay tubig yung ginaistoryahan, tani mo? O, kabalo ka mong kinutkutan na inibla sa mga wheels ni, sa Basiwa, kung lang tawon mo, isa pa na bala siyang contribute man kung nga ang nagaguba ang aton nga environment. No, kay sige man sila binuhuay mo. Action Firing Line. Na, tiyan mo rin isa sa mga balantayan tagid in the coming days, and hopefully, kung may mga investigation, mapadasing ini. At the end of the day, makita ta nga isinoblang tagiya ka prime water raw. Action Firing Line. Ano bala ang poder sang pamilya Villaraw? Diba? Sa politika, sa negosyo, o tago naman nakita ta naman ako nano sila, kapoderoso. Objective, balanced discussion, fearless comments. Action Firing Line. Ipigin nila. Sir Bonilla, may gabi dira, sir.
Kay Irish Nava Batog, siya nga, good evening, may aksidente nagluntad. Ay, sige. Thank you, gida, sa information. Ipacheck talang na karon. May Fernandez, Australia. Gamonitor man siya. No? Thank you, gida. Elizabeth Malaka, Gamala. Kay Idna Pilia, may gabi man, monitor sila sa Villamonte. Ange Ray Ma. Family Perez, kag Aportadira family. Di na to man. Naglukso. Sa Lagrangha, kag happy birthday kay EJ Halandoni. Sige, Nonoy Erwin Gonzalez, good evening. Action Firing Line. Galing kaway nagikot siyempo diri sa aton nga pagpangalagad. Lones, kita na mo. Sa inyo idolo sa kanginan aksyon, Brian Morden. Pero antes kita magtakop, karon nga gabi, diri kita. Ipa-action mo. Importante nga mga pahibalo. Ipa-action mo. May dapat pahibaloon. Ipa-action mo. Mga panawagan kag pagpahibalo. Diri ka mo. Ipa-action mo. Ipa-action mo. Ginapaaksyonan kung sino man ang nakakita sa itom nga wallet ng ginaparagyahan ni Ireneo Alonsagay sa barangay Punta Taytay na wigit ini. Tapos may maunod importante nga ma-ID kung mahimo idulong diri sa stasyon sa Aksyon Radio Bacol. Hindi ka na mag-contact sa 704-4154 kag 0907-227-8247. Nagapaksyon, Ireneo Alonsagay. Ipa-action mo. With Aksyon Elmar Madera sa technical side, backup touch right si Aksyon Elry Dutilios. Ako naman Aksyon Artay Hupon. Thank you for joining the show. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio.